mga kapuso, pila ka mga residente nag-agunto sa 12 oras nga brownout sa pila ka lugar sa Iloilo City kag province amuman sa Guimaras kahapon. Samtang pila naman ka mga residente nagpaliwaliwa sa guwasang napuluyan bangod hindi maagwantahan ang malawig nga brownout. Yaring balita, kagintutukan ni Zen Kinantang Sasa. Isa ka adlaw nga untat operasyon ang water refilling station nga ini sa Kagbang Oton matapos ginpatuman ang scheduled power interruption sa Iloilo City, Iloilo kag Guimaras kahapon Domingo. Masobra 50 ka galon nga tubig ang pending bangod wala sang kuryente. Dako naman ini nga perwisyo sa negosyo. Para sa mga kuryente gid kinahanglan kuryente mo ti perde gid siya sa mami tapos ang kapit pa mga beros kapoy mami kay magsigisigiran mo ang order bla hindi na masapar bla labanan ti kalo man isa pa ang customer pa ginaman mami kay ang customer naman mahulat gid sa tubig sa amon ma'am. Naeksperyensyahan ang power interruption humalin 6 a.m. sa din apektado ang Lapaz substation sa More Power kag tanan nga lugar sa franchise area sang Eleco 1 kag Gimelco bangod sang maintenance activities sang NGCP. Nagpahangin na lang sa idalom sang kahoy ang ini nga senior citizen sa Laganas Iloilo bangod hindi makaagwanta sang kaginot sa sulod sang balay. Ginakabalakan nilang ilay kaayong lawas. Kung tamaan gimi ko kainit nga white hangin, galingin ulo. Aga pa hangin. Hindi na mamon balay. Bangod sa malawig nga brownout, nangin mabakal naman ang malamig nga ilimnon kaangay sang buko juice apang nabudlayan ang manug baligya kapangita sang ice. Puto ti wire tais mo. Warot mo bakal kung kaso. Hindi rin malamig. Di ba kay pangita kita ice? Balik sa normal ang kuryente sa mga apektado nga lugar matapos makumpleto ang maintenance activities. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kinantang Sasa, One Western Visayas.